Dugangan sa Western Visayas Transport Cooperative ang unit sa mga jeep nga ila ipabiyahe sa mga ruta sa syudad sa Iloilo kung makabato na sila sang ayuda halin sa Department of Transportation. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang chairman sa mga transport group, iyagin pahayag na posible nga subong nga semana na magato pa ang among nga ayuda nga makabulig sa ila sa tunga sang tuman kadako nga pagsaka sa preso sang gatong. Suno kay Parcon, ginapaabot nga tag 10,000 pesos nga fuel cash aid ang mabaton sang tag sa ka-operator, samtang tag 5,000 pesos naman para sa drivers. Badumduman nga bangod sa kulang nga suporta halin sa gobyerno kag hindi na makasarang sa pagpanglakaak sa preso sang gatong, una na nagpahayag ang kooperatiba nga buhinan nila ang units nga magabiyahe sa syudad. Sigurado gid nga ma-additional kita no kay ti aton sinidre nga may pangkapital na kita tugong sa aton nga mga units kay ti units naton na tama ini kakog no nga konsumon sila is 40 liters a day no muna nga ining sa fuel subsidy at 10,000 bali duha la kadlaw ang amon nga maapta no ti pero sa subong after sa amon nga General Assembly dire siguro by next week guro lang taon naton kay madugang-dugang kita sa unit kay ti so, sa atong nga board of directors kahapon na meeting kita nga dugangan naton instead gali maka-unit dito sa may Tagbak terminal naton imo naton nga 10 units sa iti kadamo gid sa mga pasahero sa dalanon nga nagapila kag sa aton mohon terminal madugang man kita diha kag sa aton nga mga ruta nga may mga terminal sa Nabalian si Mr. Raimundo Boyet Parcon.